Pito ka bagong kaso sang kolera na record sa City Health Office. Vaccine ginahanda na. Samtang pagkalakip sang syudad sa CityNet Executive Committee, may dako nga benepisyo sa mga pamuluyo. Doble ang ginaubrang nga monitoring sang Iloilo City Health Office sa mga barangay matapos makarecord sang pito ka bagong nga kaso sang kolera. Ang ini nga mga kaso ang yara sa Mandurriao, Arevalo kag Molo. Sa karon, naglabot na sa 30 ang kabugusan nga na record. Sa 7 cases naton, 2 sa Mandurriao, 3 sa Arevalo, kag 2 sa Tagamolo. Specific barangays are isa sa Guzman Isena, isa sa Santo Niño Norte, isa sa Dulunan, isa Bonifacio Arevalo, isa East Baluarte Moro, isa sa Kalumpang, isa sa Dungon. Dugang pa ni Dr. Tang, masubo lang bangod bisan nga nag-chlorinate na sa mga barangay nga apektado, padayon sa gihapon na pagdamo sang kaso, bangod kontaminado gid ang source ng tubig, ilabi na ang mga bubon. Sinila nga adlaw, 8 gid ka mga bubon ang nagpositibo sa kolera matapos ang sample nga gipadala sang Research Institute for Tropical Medicine. Also, just in this morning, ang results ng aton nga RITM, kaysang September 14, ang Department of Health nag-collect ng water sa mga cases naton na may wells. Out of 14 specimen that was sent, 8 gid ang positive for cholera. So, before nag-start ang aton press con, we recommended for approval. Sa kay Sir, i-condemn, so may approval man. Magasugod naman subong semana ang vaccination sang City Health Office para sa kolera para galayon ang pagtapna sang pagdamo. Nag-abot na ang bakuna nga gin-procure sang Metropac kag ining una nga ipanghatag. Tawag na ang Metropac, ang ilang vaccine. Will be arriving today. That will be 1,000 doses, good for 500 person, kaya 2 doses na siya. And amo na siya bali, we will be doing additional bacti tests sa other wells care of the Department of Health. Nahibaluan, nagbakalban sang bulong ang lokal nga pangluhan para sa mga barangay nga apektado sang kolera. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Balik trabaho sa Iloilo City Hall si Mayor Jerry Treñas matapos ang kapin 5 kaadlaw nga pagsinapol sa CityNet Congress sa Kuala Lumpur, Malaysia. Suno sa alkalde, kadalagaan sang syudad ang manging kabahin sa Executive Committee matapos nga napilian ang Iloilo City sa ikaduwa nga pwesto. Dako umana mabulig sini sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga empleyado sang syudad para madugangan ang ihibalo sa disaster management, environmental protection kag transportation. Happy gid ko sang aton nga participation. Not so much for myself, but you know, ang akon ginatanaw capacity building sa aton nga mga employees, sa aton DRR, sa aton sendro, sa transportation, no, kanday jack ni, kay dako ni nga mabulig sa aton, especially ka develop pa lang kita ya, tini sila ya develop na gid niya, kita developing pa lang, and there's so much to learn from them, no? Sa palaaboton, nagalaam si Mayor Jerry Treñas nga makabalik sa Malaysia upod sa iban pa nga mga leader sa syudad para makita ang matun-an ng ilang mga proyekto sa pabalay kag ini ang mapatuman sa Iloilo City. Makadto kita dito, so we will be asking some of. I already talked to the mayor of Kuala Lumpur and open sila. I took it up, no? Kuala Lumpur, both for the housing and the greening, no? Impressed ko sa greening nila. And ang Seoul or Busan for transportation. Ang CityNet ang asosasyon sa mga syudad sa Asia Pacific region nga may tinutuyo sa pagtibong sa mga miyembro, ilabi na sa pagtibong sa mga best practices ng kada lugar. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.